Patigayunon na karon sa hapon ang 58 Senior Santo Niño Fiesta Fluvial procession may kangtanan sa Dinagyang Festival. Mag-aumpisa ini launa sa hapon, tubtob sa alas 3 sa hapon. Karungan sa aktibidad ipatuma naman ang no ticket, no boarding policy agod nga malikawan ang overcrowding. Mayara sang i-deploy ang Philippine Coast Guard nga pulo ka mga floating assets, kalakip ang 44-meter fast patrol boat, kay iban pang fast vessel sagud madumala ang ruta sang parada. Ang kada modernized boat naman na makapasakay sang 60 ka pasahero apang ginatag sang Philippine Coast Guard nga 75% lamang sang total capacity ang tugutan nga maka-occupy. Ginabanta nga malapit 5 kagatos nga mga devotees sa magaupod sa Fluvial procession. Isakay ang imahe ni Senyor Santo Niño sa patrol boat nga BRP Kalanggaman nga magalarga halin sa Iloilo Fishport Complex patabok sa Bundulan Point sa Hordan, Guimaras. Isa pa ka patrol vessel nga BRP Pascua ang magahali naman sa Muliloni kag magapadulong man sa Bundulan Point antes magbalik sa Muliloni. Pagdungka sa Muliloni area, ang imahe ni Senyor Santo Niño ang dalo naman sa San Jose Parish Placer paagi sa solemn foot procession. Bangod sining fluvial parade, temporaryo man nga suspended ang biyahe sa mga vessels nga may ruta Guimaras and Iloilo vice versa. Nagabalik ang regular operations pagkatapos sa aktibidad.